Idaso ko na. Init-init ba? Kakalam nga kanamit. Sige, idaso ko. Oh, Meg, ari ka man? Wala ka subong obra, Meg? Wala pa. Bag-o man lang abi natapos ang balay nga ginpa-renovate sa amon eh. Ati, maayo kay nagapangita ko subong sang updon ko nga panday. Oh! May ginapaibo abi nga balay ang kilala sang ugangan ko. Pakyaw kuno. Ti, pwede ka? Sus! Pwede gid, Mig. San-o ta kay suguran ta? Sa dason nga adlaw na, Mig, ah. Ati, ayos, ah. Ati, maayo kon magsubong sina. San-o kamo kuno masugod? Sa dason kuno nga adlaw, ga. Kag pakyaw kuno. Amo bala? Dasig lang na, ah. Depende man, ga. Kay ti, bilog gid nga daan nga balay ang buhaton namon mo. Kag basi kon kaisa, didto na kami bala matulog, aw. Kagasto nga daan nga gala ka puli. Ha? Kon amo, indi gali kita makakitaay samtang indi matapos ang balay nga ginaobra ninyo. Hindi man gid, ga. Siyempre, mapuli-puli man ko di, eh. Pero amo lang na, hindi gid pirmi-pirmi kay ti kagasto bala, aw. Pares mo lang ang ligad. Ano pa abi ang mahimo ko kay ti, amo ina ang obra mo. Parte ina sang obra mo, gani agwantahon ko na lang ang kahidlaw nga nabatyagan ko sa imo. Pareho sang nagligad, ga. Be, Lori? Lori, ga? Matulog ka na? Oo. Ngaa? Ga, pwede karon lang. Ngaa? Maano ka pa gid yaw? Siyempre, luyag ko nga maglabing-labing kita. Matuyo na ako. Dason na lang kung matapos na ang balay nga Sige na bala, ga. Dali, ano bala? Romel, uy, kakalam, ha? Ay, Romel! Madason ka pa, ha? Ari mo gid ay. Ginkuot mo nga akon. Patilawa man ko di subong, di. Bisan subong na nga gab-i, ga. Oo na. Patilawon ko ikaw sini. O ti, ano pang ginahulat mo? Ubahin ako. Sige, ga. Nalipay gid ako, Papa J, tungod naglakat ako sa obra nga in good terms na kami sang asawa ko. Nadula nang sunggod niya, kag sang ara na ako sa lugar nga ginaobrahan ko, didto kag nakilala ko man ang owner sini. Thank you gid sa inyo, ha. I'm hoping nga as soon as possible, mahuman dayon ninyo ang balay ko. Kung may kinahanglan, wala ko sang engineer o kon architect, eh. Kaugalingon ko nga idea kag design ang pagasundo ninyo. Kag kabay nga buligan man ninyo ako. Makasalig ka, ma'am. Ma'am, ah. Ayos lang kita. Ayos, sige, ma'am, ah. Bayaan ko anay kamo. May obra pa ako, eh. Sige, ma'am. Halong, ma'am. Sige. Thank you. Migo? Migo Romel? Ano ka? Daw nagatulala ka sa kay Ma'am Bianca, oh. Kuwan, Mig. Wala gid abi ako maglaom, Mig, nga tuman gali katahom kay ma'am. Daw anghel nga nanaog halin sa langit, Mig. O, ti, ikaw ya, Mig, anong masiling mo? Daw, husto ina, Mig. Husto ina nga pantasya. Basi malipat ka. May asawa ka na bala, Mig. Di, Mig! Abi ko anay kung nagpauli anay kamo. Ano, ma'am? Nagpabilin ko kay nagasakit ang tiil ko, ma'am. Isa pa, para may bantay man diri. Amo bala? Ikaw ya, ma'am. Sirom no? Nga ari ka pa diri, ma'am? Luyag ko abi i-check ang balay ko. Kag sa nakita ko, pulido gid ang paghimo ninyo. Gamay na lang, matapos na gid ini. Kung matapos ini, ma'am, amo naman ina ang katapusan nga makita ko ikaw, ma'am. Oh, ha? Ano ang buot mo silingon, Romel? Kuwan, Ma'am Bianx. Bahala na. Bahala nga ano? Romel! Oh, di, ma'am. Sa pagkadako gali sang uraro mo, Romel. Oo, ma'am, eh. Basta construction worker ya, ma'am, dagko ini, ma'am. Luyag mo, idasok ko ini sa lampirong, ma'am. Oo, idasok. Di ka mayo, ma'am. Ay na, ma'am. Idasok ko na. Init-init ba? Kakalam nga kanamit. Sige, idasok butong, Romel. Oo, eh. Kanamit. Sige, ginapisga-pisga ko pang bulkan ko. Kanamit. Tuloka ako. Tuloka ako, ma'am. Paturong ang mata mo. Tuloka. Ma'am, patawara ko, ma'am, ha. Sala ang ginbuhat ko, ma'am. May asawa ko, ma'am, kag dapat wala ko to ginbuhat sa imo. Romel? Abi mo, amat-amat na kuntani nga nahulog ang buot ko sa imo. Abi ko mangin kita na. Pero husto ka. Sala ini tungod may asawa ka, kag hindi man ako luyag nga mangin isa ka kirida. Gani, sige, kalimtan na lang nato na. Uy! Romel! Uy, maayo kay nakita ko ikaw. Ay, maayo kay nakapuli ka. Ha? Ngaa man, Chay? Kuwan, hindi man kuntani ako luyag nga mag-intra sa pangabuhi ninyo, pero daw ginakonsensya ko ya kung hindi ko ini pag-isugid sa imo. Ano abi kay ang pakaisa mo bala nga si Jethro? Baw! Daw adlaw-adlaw na nagakadto sa balay ninyo. Chay? Ang akon bala, basi kung may relasyon sila sang asawa mo, haw? Bi, ano? Ari na ako sa balay. Sa diin na si Lori man? Oh, hindi. Ara sila nga duha sa banyo kag kung amo, matuod gid nga may relasyon sila nga duha. Matuod gid!